Iloilo City nagpaidalam sa validation sa galing pook kag PCCI. Samtang temporary market stall sa Lapas ug Arevalo nasaylohan na sa mga vendors. Ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas ang madilag-on nga validation sang galing pook kag PCCI para sa syudad sang Iloilo. Personal nga nagpresentar si Mayor Treñas sa galing pook sang iBike program sang syudad. Sunod sa alkalde, maayong nangin lakat sang validation bangod sang kooperasyon sa nagkalain-lain nga sektor, ilabi na sang bike community sa Iloilo City. Well, tapos ng ilang validation, si Obet Pagdanganan, former governor sa una sa Bulacan, no? Kag si Vince Lasatin, naglibot din sila, kadto, nag-meeting sila sa mga lain-lain nga sektor. And tanon ta kung ano ang final nila nga desisyon. We at least gave them the best of our biking culture, and we will see how they will look at it based on what we have submitted and together with the other entries, no? Sa piyak nga bahin, nanging matalunsay naman ang validation sang PCCI para sa syudad sang Iloilo bilang most business-friendly city. Suno kay Mayor Treñas, maayaw nanging reception sa mga panelists sa joint inspection team sang lokal nga panguluhan para mapadasig ang pagkuha sa permit sa negosyo. So far as the PCCI, may mga questions diri sila online, and we were able to answer them. They were quite surprised with our joint inspection team. Kay ti upod dira ang fire, upod man ang barangay, which those two agencies are very difficult to handle, and usually why na nagaupod sa joint inspection team, no? But tiis lingkod diri sa aton syudad don upod sila. Ginalauman, makapagwas ang resulta ang galing pook kag PCCI matapos ang validation nga ginhimo. Isa ang Iloilo City sa top contender bangod sang best practices sang syudad. Kaangay sang bike culture kag ease of doing business para sa mga highly urbanized cities. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Amat-amat nga nagsaylo ang mga vendors sa Arevalo kag Lapas Market sa temporary stalls ang inpaobra sa syudad samtang ginakaayo ang merkado publiko. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ginatinguhaan gid sang LEEO nga mangin komportable ang mga market vendors apisar temporaryo lang ang ginpahamtangan sa ila. Bagluwas sini, ginaproseso man suno sa alkalde ang temporary stalls para naman sa duwa ka dalagko ang merkado sang syudad nga amo ang Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market. Nahibaluan, ini nga mga merkado ang ipaidalom sa PPP project kaupod ang SM Prime Holdings. Ang Lapas nagsaylo na, ang Arevalo nakasaylo na. We are coordinating with SM for Central Market and Terminal Market. No, may ordinansa naman na para sayluhan nila. Lugar nga sa layluan nila, and I think SM Prime is already talking to their contractors para nga masugdan na obra. Ini nga proyekto sa mga merkado ang handom gid sa mga Ilonggo para sa dugang nga kauswagan sang Iloilo City lakip na sa mga magagmay nga mga negosyante. Para kay Mayor Treñas, pabor siya mapadasig ang pag-ubra sang markets para masuguran man ang paghatag sang mas maayong oportunidad sa mga Ilonggo. Ako medyo gadali man because kinahanglan maobra ng ila temporary stalls para by January makasaylo na ang by December sugod na, and then January sugod na, we demolish already. Ang market development kag PPP project ang pinalang sa mga prioridad nga proyekto sa idalom sang Treñas administration nga may tinutuyo sa paghatag sa mas maayong nga serbisyo sa mga pumuluyo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.